sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igadto mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igadto mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igadto mo kami nga makasasala, yan kag sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igadto mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igadto mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igadto mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, igadto mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Himaya, Santa Maria, Iloy San Diyos, igadto mo kami nga mga makasasala, yan kag sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kasana ka sa Espiritu Santo. Silin sa bunsuguran, sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig, sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, agdagang tanan nga makalab sa langit, ilabi na gidyatong may dako nga kinahanglan sa imong kaluoy. Uputli nga kasing-kasing ni Maria. Lisuwa ang mga makasasala. Ang ikalima nga misteryo sa Nimaya,
ang pagpurong-purong kay Maria, bilang reyna sang langit kag duta. Panumdumon naton, nga ang langit among walay katapusan nga puloy-an, sang tanan nga nagaigugma sa Dios kag sa isig katawo. Upod kay Maria nga ila reyna, ang tanan nga mga angeles kag mga santos nga nagakalipay sa gugma sang Dios, padayon nga nagaampo para sa aton. Amay namon, yara ka sa mga langit, pagdayawon ng imong ngalan, umabot sa amon imo ginharian, matuman ang imo pagbuot, diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadahog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa nimo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa nimo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa nimo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw